Aklan Nagpangibabaw sa quiz B nga ginpatigayon sa pagsaulog sang Consumer Welfare Month. Nakatutok si Daryl Marie Sarmiento. Nagpaindis-indis sa pagsabat ang tagsa ka mga estudyante sa bug-os nga riyon sa giniwat nga Regional Quiz B sa pagselebrar sa Consumer Welfare Month subong nga bulan. Mismo ang Department of Trade and Industry Region 6 ang nagpatigayon sa aktibidad agud takso ng ihibalo sa mga pamatan-on sa mga kinamatarong sang mamalakal sa mga produkto nga ginabaligya sa merkado. Ini amo ning Consumer Quiz B, no? Another activity in celebration of the Consumer Welfare Month nga ginapatigayon sa Department of Trade and Industry kada bulan sa Oktubre. Tinutuyo sang sining nga hilikoton nga sa lamharon pa lang nga edad sa mga kabataan mahibaluan na nila ang importansya sang maayo nga konsumidor. Sa subong, no, hindi lang nga subong but nag-advocate kami that consumerism should be part already of the education sa mga kabataan halin pa lang gani sa elementary, high school, no, hasta mag-alabot sila sa mag-college na. Nakuha sang probinsya sang Aklan ang pinakamataas nga score samtang nagapangaduhan naman ang Iloilo kag ginasundan sang Antique. Huwag kang mag-settle sa kung ano lang yung binibigay sa'yo na reviewers. Like, you yourself have the initiative to find more information para sa pag-prepare sa quiz bees. Familiarize lang gid sa mga programs, kag mga projects ang DTI. Very helpful man ila website. May mga videos, may mga downloadable nga mga PDFs. Sarig lang man kami sa ano kang Ginoo ma'am kay kung wala man kami tsaka ma'am. Sa panahon subong nga halos mahal na ang tanan nga mga balaklon, mas maayo gid nga sa lamharon pa lang nga pang-idaron nahibaluan na sa mga pamatan-on ang mangin praktikal nga mamalakal. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.